Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 5 ka mga banwa sa Negros Occidental gindeklarar nga COVID-19 free. Pulis sa syudad sa Talisay ginreklamo nga nagpalupok sang iya armas tuthang. Pulis sa syudad sa Talisay ginreklamo nga nagpalupok sang iya armas tuthang. Sa balita nasyonal, 3 patay, 34 kaiban pa na ospital bangod sa outbreak sang diarrhea sa Davao Occidental, samtang Vice Presidente Robredo ginpanawagan ang investigasyon sa pagpapakuna sang miyembro sang PSG sang COVID-19 vaccine. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Lunes, Enero 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Aksyon, Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action, Happy New Year! Yes, Happy New Year! First Monday, no, of the year. And of first the month Monday of the January, year. of course, Action Boy. Sa mga nag-aupod sa aton yung mga ka-action, mayong agagid kay Ma'am Vanessa Mayo Arasya, kay Rodrin Alvarez Bayabado. Good morning, Cory Vidaha. Good morning, Jaime Johnny Galit. Johnny Milian, good morning. Kay Nadine Yulo Villanueva. Good morning. Kay Lily King. Kay Althea Kim Eriman. Good morning, Action Boy and Action Dorel, watching Facebook Live from Mursha. Keep safe and God bless. Kay Feby Alvarez, mayong agaman. Kay RR Muntua. This is Aksyon Radio Bacolod, overall number 1 sa Bacolod, serbisyo para sa Negrosanon, hindi lamang pangpungsod nun, kundi pangkalibutanon. Ikaw, ako, kita tanan niya kabahin sining palatuntunan, ang programa nga number 1 sa tagipusoon sang tanan. Aksyon Radio, upda naton tubtub sa katubtuban. Kutkutan na kay hawason ta na ang mga mainit nga mabalita subong nga aga. Bongga! Diba, ligin copy-paste silang iyagin comment gapon sa akon man niya. Mo na ha. Kaya wala ko to nabasa, Action Boy. Kaya do ka short kids ang akon time Yung kahapon. copy-paste sila, tingala ko doon kasagad si mong basa kay. Pero wala ko to gapon nabasa. Renan Payongayong, good morning man. Sa kay Eddie Laus. Monitors lagi po ni Nanay niya sa Bell. Happy Monday lang muda sa imo, no? Sa kay May Jacinto, Kelly Jelly, dira sa may USA. Sige, good morning. Kag Donna Robles Prodigalidad, monitoring from San Diego, California. Oy, taga San Diego. Good morning! Dira sa may San Diego, California. Gusto mo manda magkanto? Yes, of course. Ano ang araw sa San Diego? O si Sao mo pa? Wala ko mayo idea pag Action Boy ang araw sa San Diego. Ang araw sa San Diego, of course, si Don na Prodigalidad. Na unang katuan mo to ko na. Yes. Na? Monina Diaz Delgado. Good morning man. Robert Roma.
Kay Ma'am Ligaya Abeto, happy 2021. Hoping in 2021 will be a better year for all of us. Yes, amen. Boy. Correct. Kabay Oo, pa. kabay pa. Yes. Kag daw ka, kuan man, daw ka sandag man, kag daw ka hopeful man sa aton nga mga ka-aksyon, no? Sining 2021, no? Year of the Ox. Ox. So, ox na ox. Ox na ox. Ang 2021 nga tuig is ox na ox. Yes. Ay, to, no. Perfect. Nakuha ko man ang imong kuan. Ang ox is baka. Ay, hindi, Daw silang linyada na. Baka sila nga Sila family, ang linyada, no? ah. Ano ang kapital? Ano ang plural sang ox? Oxes. Hindi ka malo. Ano? Oxen. Oxen. Tagsala lang. Isa lang ka letter. Isa lang ka-letter. Tandaan mo, isa lang ka-letter. Gamay na lang gid, dutay na lang gid. Dali na gid lang. Andrea Huelar, good morning. Kagay Errol Bautista. Sa kay Ginalyn Dingkong. Kay Aprilyn Estelier. Good morning man. Happy New Year sa tanan. Greet lang family Estelier sa may Naik, Cavite. New haircut si Kagawad Boy ko no. Ay, natulupang da niya kitang imong new haircut action boy. Pero tingin si RR, no? Dorel Cabato ko no is indestructible. Si kita mo Linggo na. Lidar. Actually, dapat uniform na kami subo. Good morning kuno. Ilang buwas Kuan saya ng violator. Wow. Good morning man kay Glenda S. Black halin kay Robert Roma. Mercy Palacios Relatos. Good morning. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa ating mga balita lokal. 5 na ka mga banwa sa Negros Occidental ang COVID-19-free municipality. Sa datos ng Provincial Incident Management Team sa tubtub sa Enero 2, ining mga lugar amo ang Candone, Ibi Magalona, Ilog, Pulupandan, kag Don Salvador Benedicto. May 18 naman ka mga local government units ang may single-digit active cases. Sa rin 3 sa mga ini ang may isa na lamang kakaso. Ini amo ang siyudad Sampago, Binalbagan, kag Sipalay. Ang siyudad sa San Carlos amo ang may pinakamaramo nga active cases nga may 26, ginasundan sang Kawayan kag Silay nga may tag 13, Hinigaran kag Victorias 12. Sa kabugusan, 206 na lamang ang active cases ang COVID-19 sa Negros Occidental. Nagpadala na sa komunikasyon si Police Major Jigger Jimeno, ang hepe sang Talisay City PNP, kay Police Executive Master Sergeant Renzi Lambayong, dalang pangabay nga voluntaryong i-surrender ang service firearm sa iya hepe nga si Police Major Rolly Pondivilla sang Silay City PNP matapos ginreklamo nga nagpalupok sa armas luthang las 11 pasado nagligad nga Disyembre 31, 2020 sa gwa sang iya puloy-an sa Pueblo San Antonio, Barangay Zone 12A, siyudad sang Talisay. Sulo kay Jimeno, si Lambayong ang ginreklamo sa iya katupad balay nga si Arlen Torres, 50 anyos, matapos ginalegar nagpalupok sang iya armas sa makaduha ka beses. Dugang pa ni Jimeno antes sa tabong insidente nagsabtanay sa Torres kag Lambayong matapos ginalegar ginbalabag ni Lambayong iya sa lakyan sa dalan kag wala na nakaagi pang motorsiklo sini. Nagpakig-angot man si Jimeno kay Pondivilla para ipangabay nga ipaidalom si Lambayong sa paraffin test. Samtang nagdiretso sa campus ang tubo ang isa ka Toyota Vios nga ginamaneho sa isa ka nurse matapos mabungguan sang Nissan sports car sa highway sa Barangay Salvacion, Banwa sang Murcia kahapon sang aga Domingo. Ang sakay sa Vios nga kilala kay Mary Chris Pastro, 27 anyos, kag bumuluyo sa Barangay Kaliban sa Banwa sang Murcia. Ang nagamaneho naman sa sports car nga kilala kay Eugene Albert Po,
34 anyos nga pumuluyo naman sa St. Francis Village, Barangay Takuling, Siyudad sa Bacolod, kay isa pa kaupod sini nga wala nakuhaan sa ngalan sang pulis. Sunod ka Police Master Sergeant Donald Grande, traffic investigator sang Murcia PNP, pareho ang direksyon sang duha ka salakyan apang nag-overtake ang sports car sa motorsiklo kag nakaagi sa danaw. Duha pa ni Grande bangod nga gaulan, posible nga pagpreno ni Po wala na makontrol ang monobela kag nagbunggo sa ginasundan nga Vios. Gindala sa ospital si Pastor apisar nga wala sang pilas para mapalantaw iya kahimtangan samtang nakaluwas naman sa katalagman si Po kag ang upod sini. May areglo na nga nagluntad sa magtimbang nga bahin. Nakuhaan sa iligal nga droga ang duha ka lalaki nga sakay sa motorsiklo sa checkpoint sa Nueva Estrella, Barangay General Luna, Banwasang Tuboso. Ang mga suspect ang ginkilala nga Sanday Rail John Ariamba, 21 anyos, kay Kevin Mark Riego de Jesus, 20 anyos, tanan nagapuyo sa Barangay Balitang, Siyudad sang Escalante. Base sa investigasyon sang Tuboso PNP, tuyo kuntani sa mga suspect nga palagyuhan ang checkpoint apang natumba ang mga ini kag nadakpan. Sa ginusisa ang mga ini nakuhaan sa 3 ka sachet sa ginapatihan shabu, drug paraphernalia, motorsiklo kag 2 ka cellular phone. Ang mga suspect ang preso na sa custodial facility sang Tuboso PNP. Samtang wala sang ideya kagin kakibot na lamang ni punong barangay Mardin Nueva sang barangay Zone 12A nga nadakpan ang iya sinin number 5 kagawad nga si Michael Astorga sa bypass operation nga kung sa dugang panaton nga mga balita lokal, wala pa gihapon sa may matumod nga suspetsado sa pagpatay sa kay Jomar Pahamutang sa barangay Sigay, barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Sadtong Enero 1 sang kaagahon. Sunod kay Police Captain Leo Estopa, ang hepe sa Police Station 2, ginahinyo nila ang live-in partner ni Pahamutang nga makasugid sa mga posible suspetsado nga nagkastigo ka naglutang man sadto sa biktima. Dunga pa ni Estopa, ina ang may dako nga bulig agud mataud-taud dila ang investigasyon kag makakumpleto ang anggulo kag motibo. Nagapabilin nga personal nga away ang rason sa pagpatay kay Pahamutang. Manunduman ang biktima ginlutang samtang ira sa sulod sang puloy-an sadtong bag-ong tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:13. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away. Good morning man kay Antoinette Piliado. Good morning kuno kay Dodoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaha Sansawi sa La Carlota, kag Anola Piliado sang UK from Canada. Mike Agamandra sa Imon Dayweng Morales sa Manila. Sa kay amigo na ton Roberto Juanbol Gallo. Good morning man. Kag of course sa kay Ma'am Alma Alvarez Gallo, good morning, gid. Relax. Chill. Sila nila chill. Sige lang, kaya natin to, no? Sa kay Rose Wenner, dira sa Germany, good morning and Happy New Year, Rose. Michael June Season, good morning man sa imo. Sa kay Jeanette Delino, maayong aga, and Happy New Year, Jeanette. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, wow sa novice and bright so namigid sa mata. Okay. Ang uniform? Ang imogling ngayon ni akuan ba? Yo guro. So yellow Dorel. Yes, kay Aksyon Boy. Color of the year. Ay na. So, yellow. Okay. boss kay may uniform na ko. Color of the station ka na. Color. Color of the station. Correct. Sa kwan ko sa San Diego ko beach surfing. Kagi ka na surfing? Wala pagid ako. Sa internet? Kagi na ko. Sa internet ko. Panglaba. Habon? Surfing na siya wala sa gawin. Habon? Surfing. Kay si Ma'am Van Gali, naka-start to mga 8 years man. Sa San Diego. So nga sila nga nagsaylo ka mo ma'am sa mangkot pag ganyan. Kasi sa pag ganyan doon. Nga nagsaylo sa Minnesota. Erwin Gonzalez sa Maaw, no? Ann Bella, Happy New Year man sa imo. Josephine Aligado, August Summer, sa kay RR Montua, kabay pa ko na sa 2021, makalantaw na ko sa inyo live. Diri gid pungko gid sa skilid ta ho. Mo na namin pwede kung may bakuna, naguro kang mabakunahan ka na. Pwede na naguro. Kung bakunahan na tatanan Aksyon Boy na. Pwede na naguro. Sige lang gina. Damo pa tayo Aksyon Boy. Abot gina. Abot gina. Alex Montesa of course ara na siya. Ara siya? Ara sa kay ina pa. Alma Ladag. Sige. Dan Sharing. Thank you. Marilyn Abarte. Aksyon Doors, ma-follow mo? Si Alex Montesa, ginatamiyaw niya si Guillermo Gimo. Clarito. Sige mo, Clarito. Sige. Kay Philip Isulat, good morning man from Buen Retiro, Talisay. New look ako sa 2021, hambal ni Alex Montesa. Kaya, nung Harold Santillan, good morning. Amot kong syagid man ni. Hindi gali mo. Si ano ito gali, lain ito gali ng Santa Harold, pero Santillan man, lain niya gali Si Harold Limbo ito yan. Kay Jocelyn Libuon Despojo, good morning, Aksyon Boy and Dorel. Tamiyo ko lang akon ba na. Si William Despo, happy birthday! Oy, birthday sa Aksyon Boy! Sang bana ni Ma'am Jocelyn. Happy birthday sa kay William Despo. Yes. Kaya Marilyn Abarte, Aksyon Boy, ginagreet niya man, principal ko, no? Si Mrs. Maria Josefa Digon. Happy birthday! Ma'am Josefa Digon. Happy birthday! Good morning man sa kay Luisa Melos. Luing, good morning sa mo, watching from Baguio City, Barangay Lag-asan. May aga sa kay Luing. Mga melos na siya gali sa bong. Kaya kagit ka pabalo-balo ba? Hindi kayo tilan yung plido. So, may bana na sa mga kundi melos na siya. Sintos Horada Rose. Good morning, Aksyon Radio.
Ginatamya ko gidang family hurada magbanwa no Chepo. Sorbito Pacifico nga maayong aga taga Barangay Baliwagan. Okay. San Enrique. San Enrique. Vicente Similiano, good morning, happy new year. Kaya Noel Amar, Sir Boy, tamyaw ko lang ako na po nga si Rafael Amar. Shing sa iya birthday. Yes. Kahapon Action Boy yung birthday actually. Kapon natamyaw ko naman siya. Napasalamat na lang si Noel sa akon. Galing ko pa masabat. Kagabi na kakainas ang kagahon sa message na sa akon. Perfect. Sige. Okay? Sige. Karon naman makuha kita na kadto aton sa kita sa mga balita nasyonal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Inkonformar ni Roger Deloy sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Banwa San Jose Abad Santos sa Davao Occidental nga 3 ang patay kag 34 ang gindala sa ospital bagon sang outbreak sang diarrhea. Sunod kay Deloy, ang 34 ang gindala sa ospital gikan sa Barangay Butuan. Sa Facebook post ni Jose Abad Santos Vice Mayor James John Joyce, isa sa 3 nga napatay ang gindala pa sa ospital samtang ang duha sa ila palang barangay sang ginbawian na sang kabuhi. Isa sa ginalantaw sang outbreak amo ang ginainom nga tubig sa mga residente sa rin. Ang iban wala na ginapabukalan sa piyak nga sapa iniginkuha. Sa karon gina-evaluate pa sang Regional Health Unit ang natamo. Duha ang patay, 4 ang missing sa Bicol Region bangod sa pagbahang natugas ang tail end sang frontal system. Sa Enero 2, 2021 nga report sa Office of the Civil Defense o kung OCD Region 5, 3 katuig nga bata ang gin-report nga nalumos matapos nga nagkapan ang ginasakyan nga sakayan sa Kanaman, Camarines Sur. Ang aksidente natabo sa Disyembre 30 apang nakita ang lawas ng napatay nga bata nga lalaki sang Enero 1 na. Ang isa pa ka napatay among 28 anyos nga lalaki nga ginanod sang baha kag nakita na lamang sa Pilar, Sorsogon. 3 ka persona ang gin-report nga missing sa Camarines Sur kag isa sa Sorsogon kag sunod sa OCD 40 ka pamilya o 138 ka individual ang na-evacuate bangod sa pagbaha. Samtang 5 naman ka persons of interest na ginalantaw karon sa kapulisan angot sa kamatayon sa isa ka 12 anyos nga bata nga babae nga napatay sa nagtalang nga bala kung stray bullet samtang nagaselebrar sa bagong tuig sa Gwa Sila Balay sa Lanao del Norte. Ang 5 ka persons of interest mga kaingod sa biktima gilala sa kay Suzette Abrigando kag sa karon ipaydalom sa paraffin test sumungman ang ballistic test. Sa investigasyon sa otoridad, si Abrigando ang plano kung tani nga magselebrar sa New Year sa iya mga pang-isa sang gulpi lang nga natumba kag sa ospital na Riboloan nga naigo ini sang nagtalang nga bala sa iya sini nga ulo. Nanawagan si Vice President Leni Robredo sa investigasyon angot sa pagpabakuna sa mga personnel sa Presidential Security Group o PSG sa hindi otorisado nga vaccine batok sa COVID-19. Sunod kay Robredo, dapat nga maimbestigahan kag hindi pagpalampason lamang ang natabo tungod pareho lamang ang gina-encourage ang mga tao nga maghimo sang sala matapos nga wala man sang may ginpapanaog nga sanctions. Nanawagan man ang Vice Presidente sang transparency sa insidente, labi pa nga ang pungsod wala pa sang maghinatagan sang otorisasyon para mag-usar sang vaccine batok sa COVID-19. Samtang ginaduso naman ni Senate President Vicente Soto III nga ipatawag si Presidential Security Group Commander Brigadier General Jesus Durante III para sa isa ka hearing kag hindi may angot sa plano sang gobyerno nga mapatigan sang rollout sa Enero 11 sa COVID-19 vaccine. Ginhimo ni Soto ang palayag matapos ginpanugyan ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga ipatawag si Durante sa Enero 11 agud matahagan ang temprano nga pagpabakuna sa mga miyembro sang PSG sang wala pa narehistro nga bakuna.
Sunod sa senador, ang isyu angot sa temprano nga pagbakuna sa mga miyembro sa PSG, wala nalakip sa agenda sa patagyunon nga hearing. Para kay Soto, malawig nga talakayan ang sambit ng isyu, kag mas maayo nga talakayon sa separado nga hearing. Naglabot na sa 437,807 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos ginanunsyo sa Department of Health ang 891 ka bagong nga kaso. Ang syudad sa Davao amo ang nanguna sa may madamo nga bagong nga kaso nga may 65, ginasundan sa Rizal nga may 55, Isabela nga may 50, Manila nga may 40 kag Quezon City nga may 37. Samtang nadugangan sang 8,316 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 448,258 kag apat ang bag-o nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 9,257. Ang Pilipinas sa may 20,292 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Ginpahayag naman ni Manila City Mayor Isko Moreno nga wala ini sang plano nga magpapili sa mataas nga posisyon sa pungsod. Si Moreno kalakip ini sa presidential bets sa 2022 sa Pulse Asia Survey. Sunod sa alkalde, ginatutukan sa niyang pagtinguha sa pagtapna sa COVID-19 pandemic kag ang vaccination nga ginapaabot nga mapatigayon karon nga 2021. Si Moreno amo ikatatlo sa survey nga may 12% sa mga respondents ang nagboto sa iya kung inisa ang mapapili man sa Mayo tuig 2022 nga eleksyon. Ginaduso ni Senate President Vicente Soto III nga isaylo sa isla nga napalibutan sang mga batok ang mga drug lords sa tion nga hindi magmadinalagon ang plano nga liwat pagbuhi isang silot nga kamatayon. Sunod sa senador ini ang inakitaan nga alternatibo sa diin iseparar ang mga heinous criminals kag hindi pag-ibutang sa New Bilibid Prison. Patag ni Soto nagwa sa pagtuon nga kon ang isa ka convicted ginabisitahan sang pamilya didto nagaumpisa ang paghimo liwat sang illegal nga operasyon. Dugang pa ni Soto kon ibutang sa isa ka isla ang mga drug lord, wala sang rason agud liwat ini makapatigayon sang operasyon sang droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Good morning, anay kay Nonito Numero. Dira sa may monitor lang sa Granville 1, Barangay Mansilingan. Gintagaan mo sa gali kalendaryo? Yes, yesterday actually may nagkadto di siya. Okay. Okay, nagambal si Manong Guard sa ako. May nangita si mo. Mo ko sino nung man. Da si Numero. Ko nung ko si Councilor. Gali kay si Sir Nonito. Gali ako. Mo man sila action boy katsura. Basi parintihan eh. Okay. Happy 3 Jinx ka no? Kay 3 Jinx na gusto mo kay kapon 3 Kings mo. So Jinx na subong. Ay, pero tino. Sala lang. Joke lang. 3 Kings. Subong ang 3 Kings. Ano mo kapon? Kapon nga eh. Subong sa nagtam niya. Happy 3 Jinx mo. Di ba sa una action boy every January 6 ginayon no? Tapos subong galing gini mo na siya nga first Sunday. Every first Sunday of the year. No? Amo na sa pag sa ulol sa Feast of Epiphany na sa actually mo gadugan na sa 3 Kings mo kung chindi ka muna. No? Elias Arlicayan, good morning, and June Cibalios. Inyong imamatihan ang ating mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,